Hindi kumbensido ang ordinaryo nga mga pumuluyo nga makaigo ang 500 pesos nga budget para sa Noche Buena. Ini ang kalabanan nga reaksyon matapos ginpahayag ni Trade Secretary Cristina Roque nga bastante na ini nga budget para makahimo sang handa sa Pasko kaangay sang ham, macaroni salad kag spaghetti. Sang ulihi, ginklaro sang tiglikom nga ang iya buot sa silingon nga budget nga 500 pesos ang makaigo lamang para sa 4 ka miyembro sang isa ka pamilya o kunang amay, iloy kag duha ka mga kabataan. Pahayag pa sini nakadepende man sa pamilya kung simple lang ang ilang Noche Buena. Sa interview naman sa Bombo Radio sa isa ka bumalakal nga si Margareta Cantor, iya ginpahayag nga sa haluson gani o kung haluson gani nga makaigo ang 1,000 pesos kung magluto sang isa ka kilo nga macaroni salad. Ginpahayag pa sini nga masami niya o masami siya nga nagaluto gani pamilyar siya sa presyo sa mga balaklon kag kung ano kalayo ang pahayag sang DTI. Kung kamo malaya ginhintos mo lang budget mo para sa chubina nga sa spaghetti mo, corned beef lang din butang mo isuklat. Amo na lang muon mo para nga makaminos gastos kaya kung paigoon mo kay bandred mo. No? Karon ng salad hindi kini kaigo biskay 1,000 gani subong ini ka igo kay man subong ka grabe nagigipataas ang balaklon hindi na kaigo ang pangbaka mo ingredients parang sa salad mo hindi na kaigo pero may ko galuto o ang dessert. Bali ako subong wala ako na nagapatiga nagpadayon kay man kamahagi subong sang balaklon. Suno naman kay John Fufanda, isa ka tricycle driver kung siya ang papilion, manok, soft drinks kag tinapay lang ang mabakal sini sa budget nga 500 pesos. Pahayag sini halin sa mantika, tubig, tubtub sa tanan nga panakot, ginabakal na subong gani tumanggid kakulang ini nga budget. Mo ginayang subong pangabuhi nga dan subong makabudlay nga dan subong pangabuhi. Nga naman mo di kigo 500 kagi ka kaluto out. Kagi na ko sa luto 500 kulang pa Saraba baklan mo baboy, baklan mo sibuyas, baklan mo ahos, oil pa. Tapos lagaon mo pa nga daan ti baka kapailimnan. Bulbuan mo pag na oil para hindi pagtalalapit. May cheese pa, may hotdog pa. Hindi mo lang butangan hotdog Ati mas kalaway gid sir